Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto kinang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:27 ang aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig, no? Daligid lang kay nagpilit naman siya, no? Sige, sa mga kaaksyon ta sa sining udto, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig, no? Magpasundayag ng inyo sining palatuntunan sa sining adlaw mga kaaksyon. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, magapasundayag ng inyo sining palatuntunan. Kamusta kamo mga kaksonamon sa kanginan sa sining Lunes na Lunes. Pizza 15 na sa bulan sang Pebrero to'y 2021. Magapasundayag ang inyo sining palatuntunan sa mga balita o po mga report sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita sa News Center sa Aksyon o Radyo Bacolod, mga balita nasyonal karon kagiban pang mga balita dalunta sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Kalakip man ang aton sining mga topiko nga talakayon sa sining odto. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan, katsibog na, kapanyaga na, kung wala pa pagpanyaga na kay pihong-piho na, karon dugay-dugay, masalyada naman obra, no? Manti Lunes mo, maros ako sa Kogawa, matapos nga ti Friday, way man sang opisina diri sa Bacolod, and pagka Sabado, negative man sa gyapon, balik Lunes, patgalikad daw, no? Ang pahuway nga yara sa gobyerno, mga kaaksyon. Tatlo lang kay halin Friday, February 12, 13, 14, kagkaroon, balik naman. So, bali tatlo kadlaw nga nag-relax ang aton sini nga mga kaaksyon. Kabayontang subong sini, wala lang sang problema, ha? Tandaan tagid nga kunyara kita sagwa sa aton sining puluyan, naka-social distancing, face mask kag facial gid lamang ang aton sining balonon kagibutang sa aton sining nawong. Di kita magsaliga. Although nga ti zero, pila na ka zero ang naangkonta nga record diri sa Bacolod asto sa COVID-19, mas manami nga ma-maintain naton, ha? Kamustang mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag barangayan diri sa syudad sa Bacolod? Kabayon ta nga oks lang kamodra, no? Kag sa mga kaaksyon ta sa probinsya, may pila ka mga lugar nga daw nagtaas ang tubig man kahapon. Sang hapon, tubtob sang kagabi, sa area sang Sagay, mayro mataas nga porsyon. Ay, perti, no? Grabing tubig pangita, gidya sang tasan niya, kag suluban sang tubig mga kaaksyon. Ibaloon tabi karon sa Kapitolyo Provincial kon kamusta? Kag report ni Aksyon Roger Gotib ang pila ka mga areas dira sa Dakbanwa sang Sagay mga kaaksyon. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental, kalakip man sa Oriental side. Kamusta kamo dira mga kaaksyon namon sa Kanginan kag kalakip man sa Bugos nga Region 6. Magainop na kita dalunta mga balita samtang regat chibog ng halos kalabanan sang ila sining nga panyaga. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Cantong. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Ongoing pang ginapatigayon nga press conference dira sa opisina sang gobernador sang probinsya, Gob Lacson, no? Hibaloon ta na karon dugay-dugay. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kang tanan sa duwa ka purok sa Barangay Banago na ka-eksperyensya sang pagbaha kaina sang Kagahon. Team sang City Disaster Risk Reduction and Management Office magapatigayon sang declogging operation sa lugar. Samtang sa balita naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa,
Kooperasyon sang pamilya Montalvo nakahatag sang dugang kabakod sang ebidensya agod nga mapasaka ang kaso batok sa live-in partner nga serbi principal suspect. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Brian Morden sa Banwasang San Enrique. Ang kapulisan nag-request sang CCTV footage sa resort kag cartographic skits sa mga suspect nga nagpatay sa isa ka 33 anyos nga taga siyudad sang La Carlota. Samtang sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Artay Hopon, mga mamugon sa pribado nga sektor nga nawadan sang trabaho sa bulan sang Enero, luyag hibaloon sang labor groups sa Dole sa meeting sang RTWPB buwas nga adlaw. Samtang balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, ini may kangtanan sa ARD sang ukon Assistant Regional Director sang BGMP na talanang makapakigsapol sa isa ka abogado diri sa syudad sang Bacolod agud nga istoryahan ang duta sining igadonar para sa Regional Bureau of Corrections. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita na sa out of town sa syudad sang Cadiz, patay ang 54 anyos nga lalaki nga nagamaniho sang singgol nga motorsiklo sang maaksidente sa Dalanon. Encuentro ya sini ambulance, no? Grabe maning aksidente, no? Diri sa probinsya sang Negros Occidental daw adlaw gido may aksidente. Ibaloon tayo na karon dugay-dugay sa report ni Aksyon Roger Gotib. Samtang sa balita naman sa La Carlota, gabalita ni Aksyon Percival Villamor. Napasaka ng kaso sa korte batok sa 29 anyos nga lalaking nadakpan sa pagbayular sa iligal nga droga. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga balita nasyonal, mga mabakunahan nga may side effects pag-sabton ini sang gobyerno. Kag 50% nga capacity sa religious gathering sa GCQ gintugutan na sang gobyerno. Samtang maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Rion 6 dari sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Dalo na karon dugay-dugay ni Aksyon na Dorel Cabato ang balita angot sini. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay mahina ang kalaban. Samtang pahimunong na kamo dira kag nagahulat-hulat sang palanyagahon sa siling nga oras kay dugay-dugay las 12 na tig irigma na, no? Sige sa mga kaaksyon ta dira nga pamati na sa aton siling nga Facebook Live, gina-welcome na namon kamo kag ginabi-abi ta na kamo sa pagpamati kag pag-monitor diri sa aton siling nga programa. I-like kag i-share lang ang aton siling nga program, no? Wala ka na sang pangitaon, ha? Ang mga mensahe ninyo pakarunan ko lang na sa later part sa aton siling nga pagpangalagad. Importante naka-like kag naka-share ikaw sa aton sining nga programa. Ayos! Sa mga kaaksyon tangayara sa website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton mga kaaksyon by Aksyon Radio Bacolod, ara na kamo nga naka-monitor na diri sa aton sining nga pagpangalaga.
Sige, daligid lang kay rin ang resulta ho sa unang draw sa Small Town Lottery. Karon nga adlaw sang Lunes, Pebrero 15, tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 13 kag 31, liwat 13 and 31. Magabalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta kay maplastar na isang mga talamyawon sa sining odto, especially sa mga nagpatigayon sang pag-likes kag pag-share sa aton sining programa. Ayos, dapat i-like kag i-share gid, no? Ang aton sining program kunyara nakamudra mga kaaksyon namon sa kanginan. Daligid lang ha kay plastar tanay sining mga inoras ang aton sining komunikasyon diri sa Aksyon no Radyo Bacolod, no? Daligid lang kay kwantanay ma-check sa aton sining web, no? Parang bisan paano makalarga kita. Ayos. Sige, ma-like man tagag mag-share anay, no? Para siguradong sigurado, no? Daligid lang kay daw kahina sa aton nga internet. Do hindi siya mag-connect. Do kahuya-huya siya. Daligid lang ha. Daligid lang mga ka-action kay Plastar to ni Mayo para siguradong sigurado. No? Malike kita kag mag-share man sa aton sining programa. Daligid lang kay kahina. Ari na siya. Daligid lang ha. Parang siguradong sigurado, no? Ayos. Sa siyam ka mga nag-share sa aton sining program kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, salamat gid kay Gian Recicio, kay Dines Richard Tibor Roma, may lang pamati. Then kay Christine Minies Villalobos, may lang pamati man, no? Sa sining mga inoras. Ayos, sino pa natin? Kay Virgo September, may lang pamati Virgo, no? Salamat gid kay paring Red Salgado, kay Ramil Ugatis Kanoy, no? May lang monitor. Ayos, diri kita ho sa mga likers, likers. Sa kay Alex Montesa, i-share ninyong programa ta, no? Para nga siguradong sigurado, no? And Alex Montesa, kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, kay Jan Recicio, Dines Richard Tibor Roma, likewise sa kay Beth Kiatson, no? Kay Christine Minies Villalobos, Felinora Oliveros, sa Gicab Bakigas, Ali Noel, no? Jenally De La Fuente, and Jocelyn Manases, no? Jonel Aguirre, likewise kay Veronica Santillan Manokan, kay Gian Quixote or Jane Quixote, kay Bimbim Dase, Asis Mahinay, and Marlene Solomon, may lang pamati, Cory Vidaha, kay Cheryl Marie de los Reyes Ergila Aligre, no? Kay Cheryl Aligre, kay Rodita Trinidad Crosset, kay Maymay Ramos, and Donalyn Nabarte Macario, kay AG Manalo, Randy Santillan Wanse, Argina Balitan, and Ricky Baliados, kay Merly Gonzaga, Patti Delfin, Gerald Hermino, kay Jocelyn De La Cruz, Percy Ortez Tiayon, kay Crystal Joy Arroyo Landero, Melinda Lim, no? Melinda Lim, kay Rafael Diaz Jr., MG Pitet, no? MG Petet, kay J.R. Mainit Rihon, Early Flor de Lesa, Nining Grate, Virgo September, Janry Baron, Robin Minyosa Hacolbe, kay Amor Malayang, Manjo Arnijo, Noel Noblesa, Edmar Kilitar, Joan Guillem, RJ Mera,
kay Cresman Gray Balguna, kay Maylin Osana, and Ernie Odasco Lidas, kay Erwin D.B. Gonzales, kay Cram Yeled, and Martin Gonzales, kag kay Nonoy Ili, kag Alex Fuentes. Amuning mga nakasalyada, una, diri sa aton sining nga pagpangalagad, no? I-likes lang kag i-share ang aton sining nga programa. Ayos, sige, daligi lang mga kaaksyon, balik lang kita, dugay-dugay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:47 ng aton oras, 11:47 na mga kaaksyon. Karon dugay-dugay ha, kay may palimto ng aton sining probinsya nga ang mga borders blasang Mabinay, Kabangkalan kag Valle Hermoso sa San Carlos bukas na suno sa gobernador sang probinsya. Isa ka maayo ning indikasyon na kabayuntang hindi na maglala pang COVID nga ini. Parang bisan paano ang mga kaaksyon ta nga yadto sa Oriental makapadulong man diri sa Bacolod kag Negros man Occidental, no? Tiyan mo nang pinaka-latest mga kaaksyon nga senaryo plus ang aton sini nga mga kaaksyon from Negros Occidental or Bacolod City makadalagsay na dito sa Oriental side.
Para sa complete nga management sang inyo liver detox, kinanglanta mag DTX 500 capsule kita kada adlaw. Kayang DTX Katuan tanay nga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato ini may kang tanan sa mga mabakunahan bala nga may side effect niho pagasabton kuno sang gobyerno, no? Kag 50% nga capacity sa religious gathering sa GCQ gintugutan na sang gobyerno, no? Kalakip man ang update sa COVID-19 sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, sa bugos nga Reyon 6, bugos nga Pungsod Pilipinas kag bugos nga Kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Pagasabton sang gobyerno ang pagbayad kag pagpa-hospital sa mga pagabakunahan sining COVID-19 vaccine nga mayara sang adverse reactions o kung hindi manami nga epekto sa iya nga lawas. Sunod kay Health, Undersecretary Maria Rosario Verriere, naghingyo ang mga vaccine manufacturers nga makahimo sang indemnification agreement. Luyag sa mga manufacturers nga wala anay sila sang o kung wala anay sang makasuhan sa ila, bangod ang mabakuna ang sa karon padayon pa man nga gina-develop. Bangod dire, ang gobyerno anay ang magasabat sa galastuhon sa mga individual nga mayara sang hindi manami nga reaksyon sa bakuna. In kaso mo hospital ang isa ka individual nga mabakunahan sang bakuna sang COVID-19, pagasabton ini sang gobyerno pinaagi naman sa PhilHealth. Apang sunod ka Verriere, hindi lamang pagpa-hospital ang pagasabton sang gobyerno bangod mayara pa sila sa ihatag man nga suporta kag assistance. So sa madumduman naton Action Rex, may pagka-delay o kung atrasar ang pag-abot sang bakuna diri sa aton. Bod wala kitaya sang ginatawag nga indemnification law o kung inibilang compensation nga mabaton sang tao bala nga bakunahan tapos mayara sa bisa mo hospital siya be bangod may adverse reaction siya. So mo siyang ginatawag nga indemnification law. Ti wala ta diri sa Pilipinas. So hingyo to ni Galvez ang Kongreso nga magpasar sini nga layi Action Rex. Kaga sa iba naman nga balita nasyonal, gikan sa 30%, ginpataas na sang gobyerno ang sa 50% ang kapasidad sang religious gatherings sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine o kon GCQ. Sa tuan na yung kung GCQ ang area, daw ay naginapangunugutan Action Doors, no? Nang Ang 30% lang. 30% lang. Oo, 30% Subong doon nagsaka Action sa Rex. 50% na. Yes, ginsugta na sang gobyerno sa idalom sang General Community Quarantine. Same with the GCQ status? Nga 50%. GCQ, subong, oo, yes. Tapos, I don't know kung na-approve tong 70%. Oh, 70%. Daw mo itong ilagin na pill mo. Tama na siya, Action Rex. Magluwas dire, ginaprubahan man sang IATF ang paghalog sa iban pangasahi sang negosyo kag industriya. Sa karon, sa idalom sang GCQ, sa bag-o nga rules, pwede na ang driving schools, pwede naman ang traditional cinemas or paglantaw sang sine, video kag interactive game, arcades, libraries, archives, museums, cultural centers, meetings, pwede na, incentives,
conference kag exhibitions. Kag sa mga limitado nga social events sa mga accredited establishment sang Department of Tourism, pwede na ina. Pero Action Rex may mga... Ang sa sports siya? Wala pa din nadala Action Rex. Pero may mga... May mga sports nga gintugutan na nga maka-kwan sila? Makahampang. Oo, makahampang. Diri sa ginpalayag sang government, wala pa man din nakabutang Action Rex ang sports. Any sports, wala pa. Actually, ang inibilang pag ano sang sinihan bala, pag-approve sang Malacanang, sang government, may mga malidha nga nagapamatok sa Action Rex. Bangod ti posible ang sinihan hindi man gid amo naka-safe mo, pero ti basi may pagbag-o na naman ini kay may basta may mga naga-criticize dan Action Rex dugay-dugay ma-cancel naman na. Pareho wala sa car seat law to bala. No, kung sinihan ti alang-alang na da mag ati may nagasulod gid man sa sinihan nga siya lang isa. Yes, of course. Naragin na Action Rex. Yaragid na. Pero pag abot uli sa sulod, may gahulat man to. Ay, kala. Doon mo Hindi na. ang wow. Pagka dito sa sulod, ti alang-alang na isla nga mag layuan na islakson door si Bla. Kaya may gin-propose gani ng isa ka set tapos ulot. One seat apart. Nan. Daw mo ng plastada mo. Tiambot ko na mo man ang pagtugot nila sang siniyana. At tiambot lang sila. Tiambot hindi kay may social distancing Action Rex mang. Tido kalain mo kay malanta kasi ni nga do tutoy tukay mo do ay na. Do hindi gid amo Mayon na lang wala gin panugutan Action Force. Te balanta lang na kay basi i-assess naman nila kay may bag-o naman nga announcement Action Rex ang Malacanang. Gani. Sige kag sa update naman kita sa COVID-19 pandemic, ang record subong sa bugos na kalibutan ang cases, naglambot na sa 109,387,415. Ang nagkalamatay, 2,411,445. Ang nakarecover, 81,470,600. Sa Pilipinas, pinaka-latest, ang cases naton diri 549,176. Ang nagkalamatay, yara sa 11,515. Kag ang nakarecover, 511,743. Ang Negros Occidental may 4 nga dugang kahapon niya kaso nga nagdala ini sa kabilugan niya 6,712 kag ang Bacolod good news kay 0 ang Bacolod kahapon gani nagapabilin sa 5,798. Ang Western Visayas sa bugos nga Western Visayas may 65 nga nadugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 24,008. Ang aktibo nga kaso, yara na lang sa 1,154. Ang recovery subong may 15 nga dugang kahapon, nagdala sa kabilugan nga 22,129. Kagula man sang may bago na patay bangod sa COVID-19, ganit nagapabilin sa 719 ang death toll. Balita at least, bisan paano, gamat-amat na Action Doors, kay pwede na taga ni Kapa Oriental. Agala? Kaya buksan ng mga boundaries lang, mga borders. Di pwede na ako pa daw magete? Pwede na. Ate, may Moscow na tapos ko di balita, malakat na ko. Chara. Dumagiti. Tanan pwede na kalusot-lusot. Actually, pwede na kasulod ang Oriental, ang Occidental, no? Valle Hermoso, diri sa may San Carlos Bla, Valle. Then sa may Kabangkala naman, Mabinay, pwede naman. Kag dito naman sa Inubaan, pwede naman kalusot pa Dumaguete, no? Ati Dumayo, Action Rex. Good news sa para sa mga especially... Amo nang gin-report ni Gob Lacson, Subungaga. Ay, kabongga kay Gob Lacson. Sige. May na ka makaano tam, kalagaw-lagaw. Makakao naman ta sang... naging kalaunon da sa Dumaguete. Ang ilang... budbo. Sa Tanhay? Kag ilang, basta ang yellow na, dapat ko natawag sina. Yellow cord Ay, kala, ito yellow cord. Ando sa Sans Rival na Black Shot Drive. Oo. Basta mo na siya. Sige. Silvanas. Silvanas. Sige, balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Dagang salamat, Aksyon na Dorel Cabato. Unang imbukada sa mga balita nasyonal. Mabatian sa dinigid lamang o nabatian karon gid lamang nga udto, no? Ayos! Sige. Siling ni Veronica Santillan manukal niya. Mapuli ka na, Action Doors. Mapuli, Yung sa mapuli,
Di lang sanay Ayos! Sige daligid lang ha sa mga ka-aksyon ta. Kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba kay ang Assistant Regional Director sang BJMP natala nga makigsapol sa isa ka abogado diri sa syudad sang Bacolod, no? Agod nga istoryahan ang duta nga igadonar para sa Regional Bureau of Corrections nami manini kung mayari na diri nga duta nga tindugan sang Bucor, hindi na kinanglan pang ang mga preso i-transport padulong sa Manila, kundi diri na sa Region 6, like for example, kung mahuman ini ang tanan nga mga preso nga inog deliver or inog transport pa Manila, instead Manila diri na lang sa Negros Occidental. Galing dako naman nga gasto. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, natala na nga liwat magpakigsapol si BJNP Assistant Regional Director for Administration nga si Jail Senior Superintendent Gilbert Primne kay Attorney Leon Moya sa maabot na nga February 17 o kung sa maabot nga Miyerkules. Agod diwat istoryahan ang duta nga igadonar sini para sa Bucor o kung para sa Regional Bureau of Correction. Sunod diri kay Peremne Aksyon Rex paagi sa virtual meetings, actually 2 times na nga nagpakigsapol sa ila ahensya o pudiri ang Department of Justice, ang Bureau of Correctional sa National mismo Aksyon Rex, ang NEDA and ang DILG with Attorney Moya sa diin plano sang ila ahensya sang 5 ka ahensya abi nga mag-establir o mag-establishar sang Regional Bureau of Correction diri sa Western Visayas kag posible diri iga patukod sa 15 to 20 ka hektaryas nga duta nga ginapanag-iyahan mismo ni Attorney Moya within Langgalin sa Bacolod kag Bago Area Action Rex. So in between sa sini nga duha sa diin una diri nga nagpakigsapol si Peremne kag upod man ang 4 pa ka ahensya sa pagpangita una sa nga lote diri sa Western Visayas posible nga pagpatukuron nga Bureau of Correction, and then the following day paagi man sa virtual meeting here comes Attorney Moya kag diri na nahibaluan Aksyon Rex willingness sang mananabang nga magadonar sang iya sini nga duta rason. Anong first name ni Attorney Moya ni man? Leon. Leon Moya. Oo, Leon Moya. Okay. Oo, and then sunod diri kay Peremne Aksyon Rex nga February 17 this coming Wednesday personal gid siya nga magakari diri sa siyudad sang Bacolod. Number 1 para magpakigsapol ikaduha to check kag lantawon man ang area kung diin exactly napahamtang ining 15 to 20 hectares nga duta sa diin kang sunod siya nga kung okay na approve na sa mananabang ang pagdonar sa duta ti ang tanan nga mga head of offices sa Region Action Rex, especially ang DILG, ang Department of Justice, NEDA, ABI, and of course, nalakip na diri ang Bureau of Corrections dito sa Metro Manila, ang magpatigayon liwat sa meeting sa maabot man nga Marso 2. And diri ginpahayag man Action Rex ni Peremne nga maayo ini nga proyekto on the part sa BJNP kag proyekto Action Rex para sa probinsya diin ang mga insular prisoner o kung ini mga PDLs bala Action Rex hindi na hindi na pagadalon dito sa Metro Manila sa Bailo, diri na lang sila i-silo. Ang iban man nga mga PDLs nga gin-commit o iga-commit dito sa Manila at diri na lang let's say Isang mga kamayong indikasyon at least lapit-lapit Blagawa sa may mga pamilyang preso blang inog transport na pa National Penitentiary. Oo, kay sunugan ni siya bentaha man ni sa taga Negros, bentaha sa taga Bacolod, and even diri sa Western Visayas. Hindi na sila magkakadto pa para bisitahan ang ila sining mga himata. Ngayon kaso gid man marimit Bali for Region 6 lang ina?
sir, for Region 6 lang ning Bureau of Correction, kung matabo Action Rex, kag ay ini madayon ang ini nga proyekto, diri pa lang magapanguna sa Western Visayas. So bugos nga Pilipinas, ha? Oh, indikasyon man ini Action Rex, ang isa ka development man, suno sa iya, kay siyempre, diri na, ang iban to, nagkapadulong sa Metro Manila, kunti ang iban to, dako man ang gastos. Kung diri gamay gid ang gasto mahimo, kung taga Negros, Liti na lang, o kung taga Bacolod, lapit na lang man abi, kay ang area Action Rex in between kuno sa Bacolod kag Bago area, kunti lapit gawa eh. Lapit-lapit gawa kag kung gikan sa Tabok sa Panay ay abi ati kay partman sa Western Visayas ati diri na lang Action Rex. If in case kun man suno sa iya kag okay na tanan-tanan ati pagasiguran gilayon ang proyekto kag posible mangin workable na by next year. Ari ang pahayag ni Colonel P. Remne. Meeting na kami twice under sa directions sa National Economic Development Authority. And the last meeting namon, we happy nga ang possible at donor si Atty. Moya, Leon Moya, nag-attend sa virtual. And really signified intentions to donate this area, more or less mga 15 to 20 I think, but that needs to be conferred sa iya. I will be visiting siguro dara by this coming Wednesday 17 para ma-clear out yun natin ang mga all the possibilities about some proposed donations. This is a big project for the entire Western Visayas, but instead of transferring all our insular prisoners, diri na natin diretso sa facilities ng Bucor, there is Region 6, and this is a big help sa atin mga PDL man and the family, at they will not be traveling to Manila, and instead on the part of BGMP, dako mga advantage kasi we will not spend any money again for traveling of this PDL, and at the same time wala kita mga insular sa poder sa BGMP. Once they will be meted out a sentence more than 3 years, so automatic i-transfer na natin sila sa Bureau of Corrections. Kung matabo ni siguro possibly next year ma-start na yung projects The BGMP is tasked to coordinate with Atty. Moya. Nga hindi sa Bureau of Correction sa Manila, diri na gidya. Anong rason sir nga diri na lang gidya? Actually, the very purpose is to declag ang main penitentiary sa Muntinlupa. Pati gutok lagi man dito, very congested. It's more than the capacity na ginahold na dito. So they are now moving to regionalize the Bucor, and we are happy at ang isa sa mga priority regions to have this project is Western Visayas. And we are lucky nga diri gidya in between sa Bacolod kag Tabunan Bago ang location. Yes, so once ma-materialize it will be a big development sa Negros Occidental. So dadamo mga advantages on the economic exchange natin, and benefit sa tanan nato nga members ng criminal justice system. Rex ang kabahin gid lamang sang pahayag diri ni Senior Superintendent Gilbert Piremne. Balita gikan sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time +12 sa isang aton oras. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Imbukada pa lang yadto sa mga balitaan ta mga kaaksyon sa sining udto, no? Dali gid lang Aksyon Art standby ay sa mga kaaksyon tablang pamati. Kung nara kamo sa syudad sang Sipalay or manugkadto kamo sa Sipalay, Jamont Hotel. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man.
Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa oras kadtuan tanay ang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Upod na kay Aksyon Dale Salazar, 2 ka purok sa Barangay Banago naka-eksperyensya sang pagbaha kaina sang kagahon, team sang City Disaster Risk Reduction and Management Office magapatigayon sang diklaging operation sa lugar. Kag ti isa man sa mga kabahin man sang City Disaster, si Mr. Aaron Baez Blayad tumudo nagretiro na bangod man sa required nga age mga kaaksyon. No? Yaring kauda sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sa detalye, Aksyon Dale. Action Reps na ginatutukan sa karon sa Bacolod CDRRMO ang pagpatinlo sa drainage sa area sang Purok Langis kag Purok San Mateo para sa Action Reps sa area sang Barangay Banago syudad sa Bacolod. Kimadumduman pinalikdan ng mga trimana ginkantuan niya sang clearing team no sang CDRRMO ang Purok Kasagingan kag Purok Kithanon. Pero this time Action Rex sa Purok Langis naman kag Purok San Mateo. Ining 2 ka mga Purok Action Rex naka-experience sang pagbaha kay na sang kagahon suno kay Jomari Sir Executive Assistant Jomari Vargas. Pero hindi gid man na tuman nakataas ang tubig baha Action Rex do ka foot deep lang kun baga suno Sir Vargas ang pagbaha nga na-experience sa Purok Langis kag Purok San Mateo Barangay Banago. Ini nga mga Purok Action Rex na hamtang palikod dira bala sang dako nga oil depot sang Petron. Diri ini siya located ang Langis kag San Mateo nga suno ka Sir Vargas hindi ni siya squatter area kundi mga sementado Action Rex sa mga pamalay nga nahamtang sa sining nga Purok Ugali nga motokaina suno ka Sir Vargas may mga pagbaha nga na-experiensyahan sa sini nga lugar. Pag-ausisaon pa no ka Sir Vargas ang problema bangod masina Action Rex nga naga-subside ang tubig sa sini nga lugar. Hangila pa hibaloon kung ano ang kapagabangdanan sa pagbaha sa sini nga 2 ka makapurokan Action Rex. Magluwas sa Langis kag San Mateo ang team sa CDRRMO ang nagapadayman sa pagpaninlo sa drainage sa may base center Action Rex. Amo ni siya ang malapit sa may talatapan sang CIDG Bacolod City. Bangod suno ka Sir Vargas, although nga wala man niya sang na-experiensyahan nga pagbahakin sa kagahon dira sa may base center, pero amo ini subong nila nga ginapang amanan kun baga Action Rex nga kon magbubuang ulan hindi magbaha dira sa area sang base center kung sa day nahamtang ang Bacolod Respiratory Outpatient o consultation area diri sa may syudad Action Rex. So Sir Vargas connected ining Mambulok Action Rex diri sa area sang base center kung mag-awas to ang tubig nagarektaman sa sina nga lugar. So ang tikang diri nga ginahimo sang CDRRMO regular nga pag-cleaning or pag-declogging operations nila dira sa may lugar Action Rex para hindi na masulit pa no ining hitabo tinalikdan nga mga tinimana nga na-experience siya na Action Rex sa pagbaha dira sa may base center. Ano ang tingog ni Executive Assistant Jomari Vargas.
Dira sa San Mateo this morning, daw nagtaas naman damo naman tubig. So, ay naman gawaan. So, ingita naman na outlet. Sa San Mateo, banagaw man nagyapon. Pero langis, kag San Mateo, amo na dang nagtaas naman tubig. Oo. Likod na sa Petron, lang depo. Anong sitwasyon na, Sir Ao? Yun ilang kwan plug up na magro sa basura ila da drainage system. Amo na malantaw na mo this morning. So, ang pagbabaha, kagabi lang natabo, Sir? Kagabi, ene lang kagahon. Pero nag-subside naman. Kahinay kayo So, pagkitaon pagyan nahiyas ng problema para mapagwa ng tubig. Drainage kaya gapon. Mga balay na dahil mga simentado. So, subong, Sir, ang pinyo ala to subong? Pa on the way lang sila kaya di pansin na mo sa mabulok iba na rin sa center. Kadamo singo ang tip ko sa moto piyapon ko lang yung lawas na sa Sa Bay Center, ano concern? Kaya ang inobran sa bangko nga drainage naman kay para hindi magbaha ba mutudulan. Although may bana na nasa konakli na mo sa mabulok, ang mga nagkasabok ulit sa mabulok na tubig man kanto da sila mo. Okay. Para ka ng bro namon, sa hindi ko gusto makakasada sa. Actually, Rex, na matiaan na si Executive Assistant Chomari Vargas. So, separado nga madiklaging operation at tugtog sa sinigang mga tinion ang ginapatigayon. No, kaya anong status tiya, action dahil sang obrato sa may creek man to? Kitahan, no? Adi na sila dampi? Oo, sa may ara na sa action Rex area sa Barangay 2, sa po na Mambulok Creek, paghahambalan ang Operation Action Rex kaya Balsoy Vargas. Sige, man. Sige action Rex kaysa na siya hindi nila maubra within a month action Rex ng operation kaya posible maglapaw pa no tugtog bulan sa Marso. Pero ongoing action Rex ng operation weekdays gilamang. Sabado kag Domingo wala man sila nag-operate para man makapauway ining mga operator kining dalag ko nga mga equipment. Pero ang sa area sang puro kitahan nun kag puro kasagingan same sa gihapon Barangay Banago cleared na to action Rex ang area free flowing na no, ang tubig. So ila dito nga kalog-kalog action Rex. So ang problema sa karon San Mateo pag langis kagamo pa na no gina-investigate pa sang CDR ko anong kamangdanan kung nga dugay bala action Rex ang pag-subside sang tubig baha sa sina nga area. Sa bahin sa gihapon sang CDR-RMO 65 years old na action Rex ang pamuno sang CDR-RMO nga Peter Aaron Baez no. So na reach na niya ang mandatory age of retirement action Rex no kay tunod diri kay Sir Vargas effective last Friday ang iya sini katapusan nga pagpangalaga diri sa may siyudad sa Bacolod kag retired na no si Sir Baez action Rex kag according kay Sir Vargas nagahulat sila karon sa memorandum gikan sa City Mayor's Office pagi kay Mayor Bingo Nadia nga temporary action Rex meron sang persona nga igapahamtang bilang officer in charge samtang bakante pa ang nga posisyon matapos nga nag-retire na si Sir Baez. Nga naglawig man sa 12 katuig action Rex ang iya sini nga pangalagad dira sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. So karon wala pa sang OIC no nga ginapahamtang or gin-assign si Mayor Bing Leonardia. Update kabalik-tagikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action dahil Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you. Salamat gid aksyon Dale Salazar balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale sa iluang tanay si Aksyon Art Tayhopon sa special assignment. Standby na Aksyon Marlon Hinovia. Unahon tanay si Aksyon Art Tayhopon sa special assignments. Ini may kagtanan sa mga mamumugon sa pribadong sektor nga nawadan sang trabaho sa bulan sang Enero. Luyag gibaloon sang labor group sa Dole sa meeting sang RTWPB buwas nga adlaw. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Art. Tayhopon Aksyon Art. Ilag Aksyon Rex ang hanay sang transport o sang labor sector pagi kay Mr. Winnie Sansong o si Saon buwas mismo sa Dole Regional Office 6 kung pila ang exact nga number iya sang mga empleyado sa pribado nga sektor dari sa region apektado sining nawadaan sang obra base man sa ginapagwa sang National Dole
nga information nga sining January alone nationwide may aras ang 133,315 workers ang nawadaan sang trabaho matapos nga ti ang ila sining nga mga ginatrabahuan, ang iba nagpanira, ang iba nagkalaputo. Ti sining ni Mr. Winnie Sancho, ang labor representative sa RTWPB, sila niya ang ginatag yung last time nga dato sa Regional Office 6 ang kanamuon lang yasang affected nga mga trabahanting at the tune of 126,000. Pero kung sini sa bulan sa Enero, wala pa update nga nahatag ang taga-Doli. Timing maniniki buwas ang meeting sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Dahil kung nakuha ni nila kung may datos dun sa region, isa may isang basis pag nila sa next plano, may gaduso na buwas sa ila sining meeting ang panibag-og luyag sang labor sector nga dugang o taas sa sweldo sang mamumugon diri sa Region 6. Kay siringati ko na muling sitwasyon nga sige gyapon ang pagkadura kagawadon sa trabaho sana isang labor sector siring alarming ini kay tingiban ay pa mag-recover dugangan pagid siring panibago na naman nga datos nga mismo nagarin dito sa Doli Regional Office 6. Yari ang napalayag ni Mr. Winnie Sancho. 126,000 ang workers na affected. But then tomorrow we will know kung nag-increase ini. We are expecting natapos na ang submission sang requirements sang management. Pero ang last count is 126,000 workers affected. That is region-wide. Tamante man sila lang affected affected siya sang unemployment, affected siya sang ginatawag nga flexible working arrangement. Mga mula so tomorrow, we want to be sure kung pila gid ang unemployed, pila ang nakabalik, kag pila mula nakabalik. This is the crucial moment, no. Kinanglan may ara gid tayo sang ginatawag nga as I have already said, immediate economic relief, no, because of the worsening economic situation. It cannot be denied at isang diin ka mamangkot subong niya terribly ang pagtaka sa mga presyo sang basic goods and services. Dugangan pagid sang taka sang presyo sang gasolina, which would masiling kitabla nga tantamount to the existence of a supervening conditions that warrant parayag ni Mr. Winnie Sancho sa boss may marawan ini kaluyag yan nga dapat may araman sang komprehensibo nga datos ang Doli Regional Office 6 kay magluwas diri ng iban nga manapiktuan bago dinis ang flexible work agreement or FWA ang iban na protogid yan nila sini ginaobrahan. Ang ka-aksyon mo sa nagtayhupo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you. Salamat gid Aksyon R Tayopon balita gikan sa Special Assignment sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:21 nga oras dalig ng Aksyon na Marlon Hinovia balita gikan sa Kapitolyo. Amo ning ginahulat-ulat gid sang tanan, no? Kay siring ni Gob Lacson i-open na ang border sang Oriental kag Occidental. Diri sa North amuning Valle Hermoso going to San Carlos. Sa Central naman amuning Mabinay and Kabangkalan area Blamudo amuni. Kag dito naman sa Hinubaan amuyad to ang iduntunan natong banwa nga dito dumping gin-close ang borders, no? Pero hibaloon ta na kay Aksyon na Marlon Hinovia plus mga requirements kung anong mga requirements kung magsulod ka sa Oriental side. Kag same man kung ang taga-Oriental magsulod rin sa Negros Occidental. Dali gid lang ha, dali gid lang mga ka-Aksyon standbyan ay kay matag ta pila ka mga commercials. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog.
Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot. Balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:23 na nga oras, 12:23 na mga kaaksyon. Sige, kantuan tang balita. Aksyon na Marlon Hinovia, ini may kang tanan sa mga borders, ang Mabinay, Kabangkalan, and Valle Hermoso, San Carlos, bukas na. Sulo kay Gob Lacson. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia, gikan sa Kapitolyo. Sa detalye, Action Mar. Action Rex again pawalo ni Kabangkalan City Mayor Pedro Zayco sa kaya Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ang mga residente sang Mabinay, Negros Oriental pwede na nga makasulod sa surad sang Kabangkalan. Tangod ginabuksan na ang border sa Action Rex, pero para residente lamang sang Mabinay ha. Kung taga-Mabinay ka, makasulod ka sa Kabangkalan, pero hindi ka dapat magpasobra 24 oras. Gali. Kinanabalik ka sa imo sa nga lugar. Tingagin buksan pa na. Ay, ang rason Action Rex, highly dependent. Nagadepende ang Mabinay sa Kabangkalan, pareho sang transaksyon sa bangko. Dira sa Kabangkalan, ang pharmacy, tira masariya katos Kabangkalan. Kung mo ang Mabinay lang yung panugutan, what about yung ibang mga banwan Hindi ka sulod pagyapon? Gapon Hindi mo. Mabinay, Kabangkalan, no? Sa Northern Negros naman, Valle Hermoso, San Carlos. Ang Valle Hermoso, San Carlos sa Sorex, doon na ni Kuno Kabulan, yahambal ni Gov Lacson, nga ginabuksan. Limitado gapon na, widely kakahulugan nga bukas sa tanan nga border sa Negros Oriental at Negros Occidental. Kapila lamang ini ka mga lugar kay ang rason anibaluan sa Negros Oriental kung na active cases ang paghahambalan, zero na ni sa active case ang Valle Hermoso, amuman ang Mabinay. Anong mga requirements na o magsulod sila kung magwa? Sa Kabangkalan, tiyan mo na hindi ka dapat magtener 24 oras kay kung maggalawig ka siguro quarantine ka man Pero ang Negros Occidental, pwede ka sulod sa Mabinay na. Ito sa area sa Mabinay, ko na rin ka sa Kabangkalan Oo. Di ka man to kasulod sa Mabinay. Wala na ka, in short Action Rex, limitado gapon. Kay ang ginabasihan dari ang kadamuhon sa gihapon sang kaso mo sang COVID-19. Ang maganda ni Gov Silingya base ang saman sang rason kun nga ang San Carlos City among nagatanguna subong sa may pinakadabong nga active cases. At base amo ning rason bla sa pagbukas ang border halin sa Valle Hermoso pasulod sa San Carlos City propi hambal ni Lacson. Ikiman tuman kadalo pang doon nakadamon sa nabiling nga kaso sa active COVID-19 positive sa may San Carlos City kag nagamat-amat pa Action Rex sa ano po no? Aling kay manti double digit yapon ang San Carlos City tigapon number 1 sa may pinakadamong active cases sa Negros Occidental. Ari ang palayag paglaro ni Governor Bong Lacson. The last I heard from Mayor Zayco is that they may allow Mabinay residents to go inside Kabangkalan because Mabinay is so highly dependent on Kabangkalan, especially with dealing with bank and even in pharmacies. And since Mabinay has, I think, 0 case, Kabangkalan seems to be comfortable with receiving them. But very clear, what Mayor Zayco told me is that the plan is to allow only residents of Mabinay to stay, but within 24 hours to go home also. They cannot go beyond Kabangkalan. Sa akin yan, okay lang. Except San Carlos is number 1 in Negros. That's the latest I heard about Kabangkalan and Mabinay, which to me seems to be okay. Because it's just limited between two LGUs. Si Governor Bong Lacson, i-follow up Action Rex karon kay ginanunsyo man rin palayag na rin ni Governor Lacson ikalokon kahapon may araw sa ginatawag nga preemptive evacuation sa mga residente sa pila ka lugar sa Sagay kag sa may
sudad sang San Carlos kay may ara sang report kinabaton is may ara sang pagbulubaha-baha naman nga natabo action Rex pero maligov sigpan nga nag-subside ang tubig kag laban-laban nga sa mga aga nakabalik naman ang mga ginipang evacuate ng mga residente sila sa tagsa ka mga puloyan. Asa, may araman sang reaksyon si Governor Bolakson sa sining panibagko na naman nga feasibility study sa sining proyekto nga pagtukod sa Taytay din sa Negros sa angot sa Ibaras kag sa area sang Panay. Amo nang klarohon ta Valladolid to Guimaras and Guimaras to Iloilo daw mo nang ginapropose ni Lacson Mar, no? O kag hamal ni Gov ang report information nga nabaton niya kay Simato bla. Nga nagpangabay sa Simato nga kung pwede mahimo liwat sang panibagko nga feasibility study. Sa bag-o nga feasibility study dapat ilakip action Rex taring ibi Magaluna kag sudad sang Victorias. Nga ilakip pa? Siguro plano man action Rex atong sa tuburan? Ibi Magaluna dugay nagiba na ginamuno nga pwede atong tuburan gani sa may tuburan area to? Oo. Lapo sa may Banati bla mo kun Iloilo. Iloilo. Dapat ilakip na kuno sa bag-o nga feasibility study plus pwede man nga lakip ang lugar sang Victorias kamay isa man dala sila ka lugar gina ay man nga pwede man nga iangot dara ang Taytay action Rex sa action report sa Afariwedison ini nga detalye ang kakasunugikan sa Kapitolyo action na Marlon Hedowaya una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Thank you. Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Las 12:30 na nga oras. Daligid lang ha pag-relax ka mo anay. No? Sa report ni Aksyon na Brian Morden kag Aksyon Eric Magbanwa plus ang aton sining mga out-of-town reporters. Pakaronan tana dugay-dugay. No? May tisi anay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Kinanglan mag-may tisi. Pamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Babakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Okay, sige. Tamyaon tanay mga kaaksyon ta. Nagpamati kay Rosalie Antorin Navales Rojo. Mayong udto lang. Rosalie Antorin Navales Rojo. Kay Benji Galvez, may lang pagpamati. Galantaw live sa Sitio Alulong, Barangay Benavista, Himamaylan City. No? Kay Benji Galvez. And kay Madam Roth Kosawa, may lang pagpamati, Madam Roth, no? Dira sa Tokyo, Japan. May lang pagpamati, no? Kay Alunan Suset, may lang pag-monitor Alunan Suset. And Noel Amar, siling ni Noel Amar si Rex na dakpan ng suspect about sa Litson scam. Why pa man, kay why pa man to kaso mo. Hindi na sa makita, but di na siya. Bobby Minyes Morinio, may lang pagpamati, Bobby Minyes, Mides Morinio, no, sorry. Bobby Mides Morinio. And ginatamyaw lang ni Noel Amar, ang friend niya nga si Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota, America. Ayos. Alin sa kay Noel Amar, Trexe Bosio, gani sa dumagite amo ang stricto. Gani man. Liberty Beniti Nobaldo, may lang pag-monitor Martin Aliling. Mayo lagid nga pag-monitor Martin Aliling, no? Kay GMR Seron, kay Jobal Trinidad, Ronnie Mananghaya, may lang pag-monitor dara sa Hope of Saudi Arabia. Ayos, salamat gid, no? Ronnie Mananghaya. Kay Remar Gicano Haliasgo, may lang pagpamati dara sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Kay Michael John P. Sison, may lang pagpamati dira sa Chato Ilisi, Paranaque. Great lang si Victorio Hison Jr. sang Dika Homes, Barangay Kabog, pa mati gid siya subong. Ayos, salamat gid Michael John P. Sison. Kay Alex Montesa, may lang pagpamati. Hindi pa to gali. Hindi pa to piho, sir, no? Ang kuwan lang to, Valle Hermoso, to San Carlos ang ginopen, kagang kabangkalan nga Mabinay, no? Sige. Rosalina Arellano Espadero, and Manilin Cadilinia Cadayuna, may lang pagpamati. Ayos. Manilin Cadilinia Cadayuna, no? Okay. Sa kay Fernando Lombre, may lang pagpamati sa kay Jovet Lombre, Edgar Alcantara, sang Ilina Subdivision, kag Nini Medel, tanan sang dakutan dako silay, no? Halin sa kay Fernando Lombre. Trexe Bosillo, okay, salamat gid Trexe. Veronica Santillan Manukan, okay, Percy Ortiz Tiayon, may lang pagpamati. Percy Ortiz Tiayon, kay Huma Lumina, no? Kay Heaven, may lang pagpamati. Oscar Vito, may lang pag-monitor sa staff sang Qmart, kag GQP Multi-Venture Incorporated with owner Inday Joyce. Salamat gid, no? Oscar Vito, kag kay Inday Joyce, may lang pag-monitor. Kay Lani Tribal, dra sa Morsia,
Kaginatam yaw lang BFF ya si Marilo Sailo. Kansila yan Morsya. Lani Tribal. Rose Guevara, may lang pagpamati. Jocelyn Libon Dispoho, kay Malu, and Eugene Sapini, no? Eugene Sapini, may lang pagpamati dra sa Sambag, Abonan, Bago City. Eugene Sapini. And Melinda Aisporo, si Baby Aisporo ni Sang La Carlota. Salamat gid Melinda Aisporo, no? And Madam Virginia San Antonio Olpenda, pa-shout out lang ko sa Bison family sa Calatrava kag Olpenda family sa Cantoray si Palay, no? Nagpamati gid subong, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor dra sa Estefania. Joylyn Romero, kay John Ervin Tumakin Brose dra sa Kabadyangan, si Palay City, may lang pagpamati. John Evelyn Tumakin Brose. And Madam Veronica Santillan Manukan, may lang pagpamati Madam Veronica. And sakay Atia Kim Eriman dra sa Morsya, no? Gian Resicio present na. AG Manalo, may lang pagpamati kag kay nanay kag kay tatay sa Barangay La Granja, La Carlota. Halin sa kay AG Manalo. Lelebeth Toledo, may lang pagpamati. Permi sa kay Nonoy Bruno. Okay. Kay Felinora Oliveros dira sa Barangay Robles, La Castellana, may lang pagpamati Felinora Oliveros, no? Leia Younger Esquivel from Talisay, may lang pagpamati Leia, and salamat gid, no? Okay, kadtuan tanay sa dalom kay why na sa ibabaw, no? Sa dalom naman. Pelton Lipora, may lang pagpamati dira sa Pasay City. Pelton Lipora. Valencia Kinet, salamat gid idol. Thank you so much gid. Kay John Villarosa, mati lang sa Stonehaven, Barangay Granada. Thank you so much gid John, no? Renato Toledo from Saudi, salamat gid Renato Toledo. Remay Ladjo, may lang pagpaniyaga, salamat gid Rhea May Ladjo, no? Ga monitor man. Kay Alunan Suset, Rosanaan, okay. Thank you so much gid. Salamat gid sa inyo, no? Sige, karon naman ang iban mahinang kalaban ho. Dali gid lang kay matagtaan ay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa paservisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Matas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kahinan nga tampad wala sang Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Mabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:49, 12:49 na mga kaaksyon. Sige kadtuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update ta sining natabo nga paglutang na kaligad nga Sabado sa isang ka persona dati nag-request na sang CCTV footage sa among resort kag cartographic skits sa mga suspitsado angot sa pagpatay sa isa ka 33 anyos nga taga siyudad sang Lacarnota. Yaring update tungkol kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Rex, sa Sinimaterion padayon pagyapon ang pag-imbestigar sa San Enrique PNP sining paglupang kag pagtatay no sa kay Ryan Villanueva nga isa ka 33 anyos kini kag pumuluyo sang Basang siyudad sang Lacarnota. Action Rex. Pero diri sa kay Police Captain Renan P. Salgado ang hepe sang San Enrique PNP nag-request na subong sang closed circuit television o kon CCTV sa resort na mismo kay base makabulig ini Action Rex no sa ila pinipadayon nga pag-imbestiga. Anyways, ining resort na ginamuno naton amo ni ang Wisik Wishing and Family Resort dira sa may barangay Tigsok, Banwasang San Enrique no. So, dugang padri ni Salgado ang CCTV, isa karon sa ginatutukan nila and nagalaom. Lambot kung may CCTV na da? Amo nang may ara, Guro Action Rex, kaya mo na ginagalaom sila nga magka-provide kag mag-cooperar man ang management sining resorts nga ini agad makabulig sa ilang investigation kay subong gahulat pa sila sang feedback angot sini Action Rex. Ang natabuan na siguro daw dito gina sa pinaka-punta-punta gid nga area na mo. Yes, Action Rex kag atong ginmundo nga may duha sa sakyan nga nag-abot tapos naglakat man ng dayon. Nagalao man diri sa Salgado nga sa lugar nga dira nakapark ining salakyan. Tani makakuha sila sang footage sini kay base daway ginadaguro footage sa may gate nila kay pagsulod mo pa lang daway ginada pamalay siguro mo. Yan, mo itong gaduda sa Salgado nga sa salakyan medyo mabulubudlay wise la ideya ko. Ang pinaka nila sa ilang daw kantin bala magsampot kag Action Bry. Daw ang abot ko may CCTV o kun why na da kay daway ko kakita da mo. Yes, kay kon dito sa sulod sang kwarto alangan butangan. Why man to CCTV to gagang gintiniran niya na nga pinakapunta way ginadaya sang CCTV man. Yes, Action Rex kag during the time ti kagahon medyo madulom-dulom gid ang area. Kag daway na da gwardya ya. Gani man Action Rex. In short, so kay Salgado ti subong medyo nagapangapa gid sila. Aside sa CCTV nga request nila base pa man lang nagaplano sila nga magdangop sa National Bureau of Investigation. Nga daw may ka-init ning nag-tero ni sa biktima niya, makon mo pila to, 23? 28, Action Rex. 28? Oo, gahapa nila, binumbahan sa Tinutudo.
Lubos dito yung pila ka magasin sa lawas ito. Okay, na-recover to nga basiyo, damo-damo, yasang 9mm kag kalibre 45. So, ginpahapa ato siya, ginpagwa ang iya siniupon nga bayi nga nag-edad sa 25 anyos, kag ginpahapa ining laki kag ginsagi ka tero, samtang nagahapaon ini sa salog action. Ang bayi ito, way pato pangabuhi man? Dalaga to? Way pa nagkahambal kung dalaga pero 25 anyos. Pining si Ryan Villanueva 33. 33 soltero man eh. Amo taga La Carlota, Action Bright, no? Barangay 1. Barangay 1, La Carlota. Oo, tapos sa piyak nga kwarto to, may mga kopdanan man siya nga mga nagaedad man 20 to 25 years old man Action Rex. Oh, kay dito sa tabuan, amo tong pinakakilid gid dampi nga kwarto nga makaigo to gani daw 26 bla 27 ka up and downs na daw double deck type sang katre. Tapos ang isa ka kwarto, kay duwa man lang nagka-kwarto tong sa pinakapunta mo. Tapos mga cottages na abidayon, tapos may swimming pool, kag ang pinaka-samputan mo na to sa may kuan nila mo nang daw restaurant nila, tapos may gina-construct na silang pakadto man sa baybay nga daw, I don't know kung ano na dang purpose nila, tapos may mga rooms pa na nga masamputan ka daw back to back bla nga kwarto daw anom ka kwarto na tapos amo na to abi sa may punta muning duha ka kwarto nga dalagko nga simentado kag dra na tabo ng insidente mo. Yes, Action Rex. So karon sa kalaparon sang area ate ang challenge katama ni nga dako para sa pagkatapos to tero din to naggalaging mga suspekto nagbalik to sa may kwan sa may ginagyan nila. Like abi sa may makasugi din Action Rex kundi naglinosot ginatudlo 5 ka tawo ni. Ang kung amo na oras siya ambot ko nagsulod pa tong salakyan to sa mga suspect na to kaya mo na oras siya sirado na dang area mo. Yes, Action Rex may investigar man sila nga ang may tawo to nga dito sa resort mismo. Pero limited man ang makuha nilang information Action Rex, no? So ang isa diri ka makabulig, hindi man totally makambal nga makabulig, base pa lang. Tapos bla dito mabudlay, no? Gani. Magluwat sa CCTV, amo ni ang pangabay sila sa NBI. Bali, gamito nila ining 25 anyos nga babaye. Abot ko nga hindi pa ni mahingadlad ginangalan sini. 25 anyos nga babaye Action Rex. Naghimo sang cartographic sketch nga ginatawag. Ipalaragway nila sa babaye kon malaragway sang babaye Action Rex. Galing kay mismo si Sir Delgado naghambal man nga ambot kon malaragway ini kay while pagba siya ginataduko man sa Action Rex mo. Kita sa mga nawong man sa mga suspetsado. Ang sapyak nga kwarto ni mga upod man nila? Mga upod ito Action Rex kay nagaselebrar ining si Villanueva sang kaadlawan niya sang Sabado. Sabado, so overnight sila, kumbaga dira sila kuntani mag Valentine's Day kahapon adlaw. Kay nagluntad ni kaagahon Action Rex mo. So ining duha karon nga CCTV kag ang sa NBI amo ning paglaom ni Salgado nga makabulig-bulig sila sining investigation Action Rex. So as to sa atiway gid kon suspect kag kun ano nga sahi nga mga salakyan to plate number iway gid sila subong sang may ginauyatan Action Rex, no? As of today padayon sila nga nagapadalom sa pag-imbestigar sining nasambit iya nga pagpatay sining nasambit iyan nga biktima. Yari si Salgado angot sining. Action Rex sa manang porsyon sa palayag ni Salgado sini kay siya mismo subong
limited man nga mga information ang ma-provide niya sa aton. So ginpamangkot naman siya kung nakapakig-angot siya sa pamilya so far, why pagid action Rex, kay ti ara pa sa kalisod ang sitwasyon sang pamilya, kay ginahulat man sini ang feedback sang La Carlota PNP kon ara abi sa drug watchlist ining nasambit nga napatay, kay according sa report tinakuhaan siya sang illegal nga droga dito mismo sa sulod sang kwarto action Rex. So hindi man to matutok. Kung mo ang pamilya sang biktima, way pag-cooperate dira sa San Enrique PNP? Nag-cooperate man sila pero ato sa pagpropamangkot sa police regarding kung may mga different ini siya, anong sabi na pagkatao ining si Ryan Villanueva. So far, way pagiti Salgado, so nakakuha sa kompleto, ganyan detalye sini. According to him nga, ginarespitar pa nila ang sitwasyon ginsumong sining nasambit nga pamilya kay ka-shocking sa nagluntad. Ginpamangkot man naton gani ko nanong trabaho gini ni Ryan si Salgado hindi pa gid makapalayag action Rex kay according sa iya again nga ti gina respeto pa nila ang sitwasyon sa pamilya sa siniiya nga mga tinion. So sa nambalan naton nga may nakuhaan to legal nga droga, si Salgado nagahulat pa sa feedback man sa La Carlota PNP. Kaya pwede man nga nasa ginbutang lang to divert the investigation, damo na be or kung ano nga sitwasyon. Inatalang investigahan pa nila. Nagtawag man kita sa kay Police Lieutenant Junel Guadalupe sa La Carlota. Subong action Rex, may ara pa sa sang virtual meeting mo. Sa Sirimatrion. So hulat-ulaton sa karon maka-callback sa diri sa aton. Kag makusisa man kita kung ano ang name ni Ryan Villanueva dira sa La Carlota. Kung i-base naton sa mga nakitaan dito na recover sa area like sining illegal nga droga. Pakaronan tang iban nga balita, ining natabo man to nga pagluthang sang isa ka nagasagod nga mga manok tubula nga si sa Castellana nga si Abindan. Pakaronan ta sa gabi kay may development diri bisan daw kahapaw lang sa Drex pero may persons of interest diri ang kapulisan sa sining nga mga tiniyon. Ini ginluthang man isang riding in tandem nga nagligad nga adlaw disgrasya man ini. Mga balita gikan sa Nokpo, Action Brian Mordenego report una sa balita na Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat gid Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daway lang pagkahalahapos lang kumatiruhan sang riding in tandem. Dayon lang way lang daw hindi mo maintindihan kung nananugid bala. Ay, porte. Sige, life extension na vitamin D3 anay kay amuning naga-supplement sa aton. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas, at kabakod sa ebidensya, agad nga mapasakang kaso, batok sa Living Partners ning survey principal suspect. Yari ang countdown sa report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric! Oh yes, Action Rex
Rex Cantong, ara-ada, no? Ara ng ano? Ang isa kasako, tikoy. Ay, mayo lang nga pagpamati kag salamat gid sir. Joseph Chowa sa kaaluan mo. Kung sa kuno daw, nagigil sa bla? Gigil na gigil siya? Oo nga niya, hay, kaluoy mo kay Action Rex. Naku nga si Rao. Niya, hay, mo sa katilaw tikoy. Buyong gid si Sir Joseph. Kaya mo nang laging padalaan niya kay Kabisara ng Kabudlay. Yung padalaan niya kay si Rex Cantong sa tikoy, no? Gani, no? Para na makatilaw sa tikoy, no? Tilawan ko gid ni karon sir ang butan nun, pamalhanan. Pwede ba na prituhon kagasugpahon, no? Ayo di purma. Thank you gid Sir Joseph at least makatilaw ta tikoy karon, no? Kita mo palang kakagid ni Joseph Chua. Oo, gani man. Sa tikoy ginapatilaw igid ka, no? Kali kayo nagligad ka doon sa ako isa kuno mo. Dito karon siya nakahatag ligwa. Kag nakadulong dira sa mo sa tikoy, no? Bo, salamat gid Sir Kung sila Joseph. pa na gusto magpadala tikoy ka rin, sinagaw lang, no? Ayo di purma. Isa na lang luto. Ang nami nga tikoy kay Kagawad Jofred kay Kapchad. Ate namin na kayo ang wasta na puto tikoy, no? Ayo di purma. Ang ulo na sa Rex, no? Kay kung daya kay ilo ka namin, tadaya, no? Ano? Ayo. Tikoy kitas ni, no? Tikoy gid. Oo, siya kay Sir Manuel Coda. Kay Sir Manuel ko. Sir Manuel nga po na si mo. Gani man. May ladara nga pag-monitor, no? May tikoy man to siya? Ambot ka ba tikoy to sa sir? Basta ba tikoy ka na sir, no? Ayo di purma. Hinga ko na para isa ka dito. Muna dati lata. Action Rex, no? Kaya binahon ta niya. Kaya chimpo mo na limitado. Ganit. Ano ning kooperar na gid man ang pamilya? Ito ka namin. Nasabong ka daw halos nag-kooperar na Action Rex ang pamilya. Siguro na kwan gid na apatagan gid sa gusto. Sang polis na ito nga kinanglanon gid ang ilaman kooperasyon para nga masulbar. Kag bisan paano matagaan man sang hustisya ining kamatayon ni Angelica Montalvo at igin lutang inisang suspetsado sa ulo Action Rex, no? Nasunod din sa kay Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Station of 8. Posible Action Rex, within this week, hopefully, makafile sila kaso kaya ginagkulo kompleto nila ang mga documentation, specialmente nga may isa pa sila nga kuha sa affidavit, amo ini ang magulang sang napatay Action Rex, no? Kaya ang parte naman niya sa ballistic kag autopsy result, ginagkulo kompleto nila, plus ang medical, ako ng death certificate siya napatay, no? Sa do kaklaro diri nga siling ni Major Puerto ang ila pasakaan nga nagaserbi nga principal suspect amo ini ang live-in partner ni Angelica Montalvo nga si Mark Carlson Ispolon Action Rex katitop-top gani karon na pa nakapakig-angot sa ila kag handa man si Major Puerto magbaton sa kay Ispolon kuning kaso giban magkadto sa police station kag maghatag man sa iya siling side kay dito sa gidiri ang ginatumbon sang police nato sa sining kaso nga principal suspect sa kamatayon ni Angelica Montalvo. So far sir, nakuha na pinabit ang pakaisa ang siya ang nanay. So gusto sa atong pinagawa pag pinabit niyang magulang. Okay, tapos so kung makumpleto na namon plus ang ballistic report, ang autopsy report, attachment number, this certificate, hopefully this week pwede naman ang kaso. So, sa Major na sigurado na mapostong naging kaso tungkol natin yung mga nag-isipin ka sa affidavit ng pamilya. Oo sir, oo sir. So, atong problema mo sa itong Major na pangalagak, pasla access na kung minister nila ninyo sila Major. Oo sir, kaangin naman sila balay, ipagkagawin naman sa investigador para nga mag-uwinsip ma-anesthesia ni para patagayin din sila. At sa San Paano Major, ang inyong lang na effort la work man kasi access sa pamilya na nag-operate man sa inyo kasi nakabuti mo sa problema sa Major. Oo sir, oo sir. Action Rex po siya sa palayagan ni Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station number 8. So hopefully within this week,
makapasaka na sila sang kaso pagamuhi ang atong sundon kung bala ano ang pasaka nga kaso kaya ang report primero frustrated homicide pero siling ni major porto posible murder gid ang kaso nga pasaka nila against sa living partner sang napatay. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod TNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanong report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat gid aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 8 ng atong oras. May lang nga pagpamati kay Yorba Quiniol dira sa Kingdom of Saudi Arabia. Salamat gid Sir Yorba Quiniol. Kay Lalaine David Gilyargan, may lang nga pagpamati. Shoutout lang taga Barangay Felisa, Bangga Tutong Uno, no? May lang nga pagpamati lang dira sa inyo, no? Kay Idi Laos dira sa Kingtown Victorias, kag kay Nanay Isabel, kay Legi Villares Archibar, kag Ramon kag Losi Archibar sa Kawayanan Talok, nag-monitor sila via FB. Ay, pertia. Sige, salamat kid kay Jess Padilla dira sa Binalbagan National High School. May lang nga pag-monitor kag kay Arnel Quirino Ispulong. Aksurex, mayong hapon. Aksurex, kamusta na ang balita parte sa litson daw na ito yung topiko pamatian. Gani man, galing ito iway tamimo, kay iway pa sa ka pamatsyag di ko na nung sitwasyon sa iyan, no? Kaya hindi siya malocate na. Kay Chichen, may lang nga pagpamati, Chichen. Kay Kim Lonto. Kay Jonel Halorena, may lang nga pagpamati, Jonel. Kay Papa Yadra sa Isabela, Papa Arnold, kag Nanay Luna Halyorena, no? May lang nga monitor kay Cresville Matreyes dira sa Eastham Street, Barangay Stefania. May lang nga pag-monitor Cresville Matreyes. Ayos. Sige, daligid lang kay tirahon tananing balita gikan sa aton sining nga mga out of town reporters. Unahon ta di si Action Roger Gotib. Pero daligid lang kay yari nang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement. Pamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Rodrigo Tib sa siyudad sang Cadiz, sinimay kang tanan sa sining patay ang 54 anyos niyo nga lalaki nga nagamaniho sang single nga motorsiklo sang maaksidente sa Dalanon. Enkwentro ya sini ambulance pa. Ay, perte. Yari ang kauda sa report. Upod na kay Aksyon Roger Gotib, Jer. Action Rex, di arrival sa mainsang hospital sa siyudad sa Bacolod. Ang biktima nga sabihin, ini siya ang nakabunggo sa isang ambulance nga nakasulod kuntani sa may siyudad sa Cadiz. Ang insidente, aksidente nga ini, balas ay simidyan sa kasang gabi-kagabigid lamang sa mainsang diri sa sakop sa Barangay Sunwa National Highway sa Agostino Boulevard at ubangin mismo sang isa ka college school na mo ang Sidar. So sa report, ang biktima nagkikilala kay Alexander Porter Ikraf
54 anyos kinang kang residente sa barangay Makiling sa siyudad ng Sagay. Hindi siya nagkamaliyo sa isa ka single motorcycle kang nagapagwa naman kuntani sa siyudad ng Cadiz usoy ning Gusino Boulevard. Pero sunod sa report, makita payag ba sa driver ng ambulance na nagapasulod ba sa siyudad ng Cadiz kikilala kay Robio Constantino Isincio Jr. o ito isa anyos sa edad sa hindi siya ang residente sa San Yusuf Subdivision, Barangay Zone 2, Siyudad sa Cadiz. Nakita iya sa unahan pa lang nga nag-isi-isi ang mga single motorcycle kapag kanasig hasta nga natumba taag sa pag-dos-dos isidalan ay mga 15 metro masiman sa skid mark nakita sa kapulisan si Police Corporal o Police Staff Sergeant Iban ang traffic investigator. Nakita nila mismo na ang ining skid mark nagalaba sa 15 metros butilingon madasig nga pag dos-dos sa motor kakaglabot ang motor sa isa ambulance nga nagapadulong. Ining driver naman sa motorsiklo nga si Alexander Porter ang hingagaw pa sa ambulance nga madalpan sa Cadiz City Emergency Clinic in-transfer nila sa may siyudad sa Bacolod na pag-pronounce nga dead on arrival. Yaring confirmation si Police Major Akidisiara Hites ang Cadiz City. Driver ng motorcycle while being transferred in Bacolod for medical treatment was pronounced dead on arrival by the attending physician. Makita naman sa sining investigasyon sa kapulisan nga nag-agaw sa lugar o naglambot sa lugar sa ambulance ang ining single motorcycle kaya driver kauna na nahulog sa baldusa kag posible mo ginagituran kaya sining kabatayon. Report kita sa sunod ng Cadiz na sa balita o na sa aksyon. Dili sa aksyon, Roger Gupin nag-report sa pagpunod na aksyon. Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you. Salamat kinaksyon na Roger Gotti. Balita gikan sa Siyudad sang Cadiz. Matapos ang balita ni Aksyon Roger sa iluhantang balita ni Aksyon Percival Villamor. Napasaka ng kaso sa korte batok sa 29 anyos nga lalaking nga nadakpan sa pag-violate sang illegal nga droga. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Percival Villamor. Aksyon Pers. Nga dakpan sinaagi sa bypass operation sa tong nagligad nga mga inadlaw action rex. Alauna 50 sang hapon sa corner Rainbow Street kag sa Quezon Subdivision Barangay 2, La Carlota City. Ang suspect dire nga ginabaybas ang aton kapulisan nga naktuhan nga nagpagtig transaksyon sa aton Porsche buyer sa nga pulis nga ginkilala sa kay John Michael Vergo I Catalan, 29 anyos kag inisya pumuloyo sa nga RSB La Carlota City. Nakuhaan inisya sa Michael John sa nga nagalabot anom tanan ka Hitzel transparent suspected Cebu Action Rex kag inisya ginpasaka na sadtong Bernes ang hapon sa City Prosecutor's Office La Carlota City. Inisya nag-violar sang Section 5 kag 11 sang Republic Act 9165 kag inisya karon gin may kaso criminal case number 6503 sa violation sa Section 5 Article 11 kag Section 11 sa Article Republic Act 9165 kag base naman sa chemistry report sang aton nga laboratory sang kapulisan nagadalagan kag nagabugat ini sa 0.326 gramos action rex nga kuha sa iya posisyon kag kontrol. Karon ini ang suspetsado ara pa karon detain sa custodial facilities sang La Carlota Police Station kag nagaulat sang commitment order nga ipanaog sang korte batok ini sa iya agud tong mata saylo ini siya sa Bureau of Jail Management and Penology. Report live gikan diri sa compound sang La Carlota PNP ang inyo ka aksyon Percival Villamor
una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Marami. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasing pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Ton ang aksyon balita. Banat Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. May lang nga pagpamati kay Niel Brian Baloes, no? Mayo lang nga pagpamati kay Niel Brian Baloes, gamonitor sa Purok 4 Ubay, Barangay Agisan, Himamaylan. Kag kay Toto Howard La Cuesta, ba pa kuan lang dana ito sa Dasona. Basi may tiyempo. Toto Howard La Cuesta dra sa Litsunan, no? May lang nga pag-monitor kag kay Arcon Tubida dra sa Granville 3 Subdivision. May lang nga pag-monitor Arcon Tubida kag sa kay Lisa Montecastro kay naga-monitor man sa sining mga inoras. Sige lang ako sa tiyempo. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Dinigilamang Madugay. Upod temporaryo sa kay Aksyon ang Defensor. Ako ang inyo sinika Aksyon sa Kanginan Aksyon. Rex Kantong mayong hapon una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.